Mga kapuso nagagwa sa imbestigasyon sa Iloilo City Police Office nga nakapadulong pa sa isa ka ilimnan si Patrolman Dande Luis Tayhon antes sa nasapwan nga wala na sang kabuhi sang tinalikdan nga July 20 sa Iloilo River. Nakita sang kapulisan sa CCTV footage nga nagsulod sa isa ka bar sa San Rafael, Mandurriao ang pulis pasado alas 11 Biyernes ang gabi upod ang isa kalalaki. Alas 3:05 Sabado sang kaagahon na ini naggwa sa bar nga nagaisahanon. May ginhapitan pa ini nga convenience store tubtob naglakat-lakat padulong sa Diversion Road. Kay nasang aga ginpangunahan ni PRO 6 Director Brigadier General Josefino Ligan ang inspeksyon sa Iloilo Esplanade kung sa diin nasapwan ang pulis. Nagmando man ini sang maid-id nga imbestigasyon. Ginpadulungan sa news team ang himata sang pulis nga nagaasikaso sang iyahaya apang nagpaiway na sila nga magpa-interview. So last scene siya na naglalakad is 3 a.m. ng Saturday. Based on the footages, they were drinking since 11 p.m. Safely saying nakainom siya. Ang kuan ni RD Samon is to investigate properly, thoroughly ang ining incident.